Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amo ni idulong sa inyo. Kagyari ang aton top story subong nga adlaw, June 3. Kakulang sang classroom sa mga eskwelahan nga nagaserbe nga evac center, isa sa mga pagpanghangkat nga ginaatubang sa pagbukas sang klase. Pagbaligya sang 20 pesos per kilo nga bugas sa Bacolod, sugura na sa Huwebes. Hit and run incident sa Kabangkalan, nakuhaan sang CCTV footage. Tig-ululan, nagsugod na. Publiko ginabisuan nga maghalong kag maghanda sa epekto sang rainy season. Kag sa good vibes, duha ka mga kadisnon nangin gold and silver medalist sa ilang pagsambuha sa Palarong Pambansa 2025. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, tig-ululan nagsugod na. Publiko ginaabisuhan nga maghalong kag maghanda sa epekto sang rainy season. Opisyal na nga ginanunsyo sa pag-asa ang pagsugod sang tig-ululan sanig sa pinakaulihi nga weather analysis kag rainfall data gikan sa pila ka mga istasyon sang DOST Pag-asa na obserbahan ang lapta-lapta nga pag-ulan tubtob sa mabunok nga ulan sa nagligid nga 5 ka adlaw tugas ang southwest monsoon o kun habagat. Inang senyales sang pagsugod sang tig-ululan sa mga nakatundan nga bahin sang Luzon kag Visayas. Pero mahimo nga may pag-untat sang pag-ulan nga pwede magalawig sa pila ka adlaw o kun semana. Kag ini ang ginatawag nga monsoon breaks. Samtang padayon ang monitoring sa pag-asa sa lakat sang panahon kag klima, ginaabisuhan ang publiko kag ang mga nagkalain-lain nga ahensya nga maghanda kag maghalong batok sa posible epekto sang tig-ululan, habagat kag iban pa. Temporaryo naman nga iga-suspend sang pag-asa ang heat index sa issuance. Importante nga sa karon tutukan ang paghatag sang timely nga impormasyon angot sa hazards kaga potential impact may kangtanan sa rainy season suno sa pag-asa. Ang daily monitoring sang heat index kag issuance sang forecast maga-resume sa March 1, 2026. Sa number 9, Vice Mayor-elect Claudio Puentevella nagpasalig nga hindi mangin stamping pad ang konseho sang syudad. Kasubong sa nagligad, pabor si Vice Mayor-elect Claudio Puentevella si ginediso nga pagtunga sa Bacolod sa duha ka mga separado nga distrito. Nagapati siya nga nagakaangay na nga matigayon ang sadto anay redistricting bill nga karon plano nga iduso ni Congressman-elect Albi Benitez sa Kongreso. Ang pagtunga sa syudad sa duha ka congressional districts ang ginalauman mas makapabaskog sa ekonomiya kag makabulig sa madasig nga tinad sang Bacolod. Bisan pa mayorya karon sang katapos ng konseho ang mga kaalyado sang Asenso Group ginpasalig ni Puentevella nga hindi mangin stamping pad o kung magasunod-sunod lang sa luyag sang executive ang katapos sang sangguniang panlungsod. Gindugang niya nga magapabilin nga transparent ang konseho sa iya natalana nga pagpamuno. Have to be transparent sa aton sangguniang panlungsod. Mas luyag naton nga ang aton mga constituency especially we will follow masunod sa mga kakalatabo sa aton sanggunian para maibaluan kung sino ang nag-perform kag we will be held accountable, no? Sa number 8, una nga paglupok sa bulkan Kanlaon ang nagsukat na isa ka tuig karon nga adlaw. June 3, 2024, naglupok ang bulkan Kanlaon. Gikan sa alert level 1, ginpasaka sa alert level 2 ang bulkan. May mga residente nga na-displace kag hugot nga gindumilian ang pagsulod sa 4 km danger zone. Ang eruption ang ginrecord bilang E-type earthquake nga naglawig sang 6 ka minutos base sa seismic record. Inya nagtugas sa nga 5 km nga kataason sang voluminous eruption column. Yara karon sa alert level 3 ang bulkan. Padayon nga yara sa mga evacuation center ang mga yadto nagapuyo. Lakip sang sakop sang 6 km radius gikan sa summit sang bulkan.
Suno kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sarmero III, dako ang nangin epekto sa sitwasyon sa palangabuyan sa komunidad sa pag-eskwela sa kabataan, lakip ng social kag psychological effect. May 2,248 ka pamilya nagapabilin sa 23 tanan ka mga evacuation centers sa Kanlaon City, La Castellana, La Carlota City kag Bago City. Mabudlay pero padayon man ang mga tikang kaga pagpangita sa pamaagi suno kay Sermeno para may alibyo man ang sitwasyon. Isa sa mga ginalantaw nila karon ang pagpahamtang sa mga nipa kag kawayan nga magaserbe nga alternative learning spaces sa mga estudyante. Ulat labot sa mga canopy tents nga damlag pa gin-request sang LGU La Castellana. Kahapon nag-meeting kami with the regional task force commander. Kag gina-explore pa naman iban nga pamagi kung base nagtawon nato kung pwede kita siya mapatukod kita sa mga native lang balang materials ng using bamboo kag nipa para pero ang problema nato especially dira sa La Castellana kung may space silang bulutangan sa mga muna structures. Ang taon natin. Siguro, classroom siguro kung po yung masugot ang di natin kay kung sobrahan natin ng shelter, siyempre, i-provide mo pa ang butangan mo pa sa mga CR, mga basic whereas kung classroom lang simple lang mga pinanlanon. Sa number 7, mag-utod patay matapos makuryente sa Binalbagan. Patay ang mag-utod matapos makuryente samta nagakaayos ang wire sa canopy sang isa ka kalan-an sa Don Pedro Yulo Street, Barangay San Pedro sa Banwa sa Binalbagan, Lunes ang hapon. Gindeklarar nga dead on arrival sa Binalbagan Infirmary Clinic ang mga biktima nga Sunday Dexter Grijaldo, 45 anyos, kag magulang sini nga si Roylan Grijaldo, 48 anyos. Base sa investigasyon sa Binalbagan Police, nagakayos ang wire sa canopy si Dexter sang nauyatan sini ang poste sa canopy nga may open wire. Rason nga nakuryente siya kag natumba. Sa nakita ni Roylan nga nakuryente ang iya manghod, gilayon niya ini nga ginbuligan kag siya ang nakuryente man. Sa number 6, 680,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu nakuha sa 24 anyos nga lalaki sa Bacolod. Kapin 100 grams o kun 680,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu na recover sa 24 anyos nga subject sa buy-bust operation sa Purok Kabuhi, Barangay 10 sa siyudad sa Bacolod, Lunes nga adlaw. Gindakop sa mga operatiba sa City Drug Enforcement Unit si Joselito Torillo nga ginakabig high-value individual kag nakuha sa iyang 8 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu na lakip ng buy-bust item kag 500 pesos nga marked money. Magapangatubang ang subject sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 5, hit and run incident sa Kabankalan, nakuhaan sang CCTV footage. Pilaso ng isa ka motorcycle rider sa ginalegar hit and run incident sa Talubangi Ilog Y intersection nga sakop sang Barangay Talubangi, Kabankalan City, kaina Martes ang aga. Makita sa kopya sang closed-circuit television camera nga nagasakay ang biktima sa iya motorsiklo sang ini ang ginbungguan sang tricycle nga nagikan sa proper sang Kabankalan. Rason nga nagtabog ang motorcycle rider. Naghinay pahigad sa dalan ang driver sang tricycle kag nagpondo. Apang pila ka segundos ang nagligad,
ini ang nagdiretso. Makita man sa CCTV footage nga nagpadulong sa dalan nga pakato sa banwas ang ilog ang nasambit nga tricycle driver. Gindala ang rider sa Lorenzo D. Zaco District Hospital. Ginapa-verify pa of press time sang Kabankalan Police ang identity sang driver sang tricycle. Sa number 4, pag-restrict sang buwa sulod sang tubo kag pag-spray sang insecticide ipatuman para malikawan ang paglapta sang peste sa tubo. Ang paglapta sang red striped soft scale insects o kung RSSI sa Islas Negros ang nag-quadruple sa sulod sang 8 ka adlaw kag ginakabig na sang Sugar Regulatory Administration nga alarming. Sa ginpagwa nga pahayag sang SRA, sila nagahinyo sang emergency powers kasubong man bulig sang iban nga ahensya sang gobyerno para malikawan kag pa ang paglapta pagid sa nga peste nga nagaigo sa mga tubo sa Islas Negros kung sa diin masobra sa 60% sang sugar produced sa pungsod ang nagagikan. Tuyo sang emergency powers nga ginahinyo sang SRA agud to makapatuman sang pag-quarantine o kung pag-restrict sang buwa sulod sa tubo kag mga planting materials kasubong man ang pagbakal sang pesticide para ma-contain ang RSSI. Sunod kay Agriculture Regional Director Engineer Jose Albert Barogo, karon nga yara naman ang tiglawas ang Bureau of Plant Industry, makabahin man sang Interagency Task Force, ginapaabot ang pagwa na sang order para ma-restrict ang buwa sulod sang tubo. Kay na nag-site visit na sa affected nga lugar kag ginapaabot nga buwas, masugura ng spraying sang insecticide. As of May 30, may 424.82 hectares na ang apektado sa RSSI. So they have already discussed ang concern na kung pwede na kung paano bala yung restriction movement sang sang mga cane tops naton. So amo na tong isa nila nga ginaanuhan nga pagwaan sang sang order through BPI kung makaya na siya. And then, nag-abot naman kahapon ang taga-BPI Central Office na nagdala sang pesticides. So, ato to sila subong sa northern part sa Victoria sa nila for the site validation anay, and then tomorrow they will this afternoon ma-recommend sila kung diin nga mga sites ang Sa number 3, Mayor Albi Benitez kag 17 ka iban pa ang respondent ang nakasabat na sa napasaka nga reklamo sa Ombudsman may angon sa pagbakal sa ang 74 hectares nga duta sa Barangay Granada. May report si Nico Delfin. Nag-file na sang counter affidavit sanday Mayor Albi Benitez angot sa reklamo nga may kangtanan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees nga ginpasaka sang media practitioner nga si Roger Ledesma batok sa iya kag sa 17 ka iban pa. Kahapon ang ginhatag nga deadline sang Office of the Ombudsman for the Visayas para sa mga respondents nga sabto ng reklamo may kangtanan sa pagbakal sang 74 hektarya nga duta sa Barangay Granada. Ginapaabot sang kampo sang alkalde nga giliyon nga madismiss ang reklamo nga ila ginakabig political harassment. Again, it seems to be nga daw may culture di sa Bacolod nga ang tanan ng mga lupo ginakasuhan. I don't know where it started, but it seems to be a common practice for political harassment ang pag-file sa mga cases. Sandig sa reklamo ni Ledesma, makabig overprice ang duta nga mahimo na paidalom sa Agrarian Reform Program. Nanindugan na sadto ang mga opisyales ng syudad nga nag-agi sa maidid nga proseso ang pagbakal sang kapin 971 million pesos nga propiedad nga gintalana para sa land banking program. Nakasaad ban sa sabat ni Provincial Agrarian Reform Program Officer Teresita Mabunay nga wala nalakip sa CARP ang duta kag hindi man gani ini kabahin sa nabakal nga duta sang syudad. Details of that, but very clear, it is very easy to refute ang ilang allegation. So I do not understand na ginasigi pa nila when there's very clear documentation to the contrary.
But it seems to be nga daw for whatever political purpose na himuon nila. Ang reklamo ang napasaka sadto antes ang local campaign period. Pero nanindugan man si Ledesma nga wala sang kangtana ng politika sa iya pagpasaka sang reklamo. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, pagbaligya sang 20 pesos per kilo nga bugas sa Bacolod, suburan sa Huwebes. Ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez nga sa Huwebes, pangunahan mismo ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang pag-roll out sang taga 20 pesos kada kilo nga bugas sa Bacolod. Kabahin ini sang National Government Food Security Program. Ang baligyan ay ang patigayunon sa 3 ka mga major markets kag sa Bacolod City Government Center. May kapin sa 7.7 million pesos nga ginpain nga pondo ang Bacolod LGU nga magagikan sa City Cooperative and Livelihood Development Office. Ini ang gamiton bilang subsidy sa pagbakas ng supply sang bugas halin sa Food Terminal Incorporated nga amo naman ang magabakal sang bugas halin sa National Food Authority. May kabilugan nga 5,880 kasako sang bugas ang baklon sang syudad. Mangin prioridad sa programa ang mga senior citizen, persons with disabilities, indigent families, kag kabahin sang vulnerable sector. Limitado lang sa 10 ka kilo kada semana ang sarang mabakal sang mga beneficiary. Kag sa number 1, kakulang sa mga classroom sa mga eskwelahan nga ginagamit evacuation center sa Banwas ang La Castellana, isa sa dako nga pagpanghangkat nga ginaatubang karon sa Department of Education sa pagbukas sang klase. Ang La Castellana Elementary School, Dona Felix Robles Elementary School kag La Castellana National High School sunod sa DepEd Negros Occidental sa karon ang padayon nga ginagamit bilang evacuation center. Kuni base sa pagsulundan suno kay Ian Arnold Arnaiz ang spokesperson, 15 dias lang dapat ang kalawigon sa paggamit sa eskwelahan bilang evacuation center bangod katungdanan na sang LGU kung maglawig pa diri ang pagpangita sang lain nga lugar. Pero bangod sang humanitarian consideration kag pending man sang desisyon sang LGU sa iya sini nga relocation plan, may mga laban nga ipatuman sa natungdan nga mga eskwelahan ang shifting. Rason nga limitado kung once a week lang ang meeting sa mga classroom kag magagamit sang alternative mode of learning. Patag ni Arnaiz sa mga eskwelahan nga nagaserbe nga evacuation center, may mga classrooms pa man nga ginagamit para klasehan, pero ini ang kulang gid. Makabulig man sadto ang mga canopy tents pero hindi conducive sa pagtuon o kung may kabudlayan. Wala labot nga gamay, mainit kag hindi malikawan kung may pagtapok sang yabok. Sa nagligan nga school year, may 8,923 ka learners ang na-enroll sa 3 ka mga eskwelahan. Ginsiling ni Office of the Civil Defense NIR Director nga ang La Castellana ang may request nga 30 ka units ang canopy nga magaserbe nga alternative learning space. Nagligan kag amo man Japon ang matabo, may mga classrooms nga sila nga spare nga ginalat ya for classes. However, hindi nga mga classrooms hindi siya enough to accommodate ang mga host, ang mga estudyante sang host school, sang evacuation center mismo nga mga enrolled dita kag ang mga evacuees nga mga halin sa iba niya eskwelahan. So hindi nila ma-accommodate na. So ang ginubra nila scheduling nila sila, may shifting sila on the use of the classrooms. So that is the reason why nga in a week, once a week lang per grade level na gamitin. All the rest, distance learning or through modules na. Which is not enough para masigurado ang learning sang bata. Sa Good Vibes, duha ka mga kadisno naging gold and silver medalist sa ilang pagsambuwa
sa men's badminton singles secondary competition sa Palarong Pambansa 2025. Sa nahauna nga tion duha ka kadisnon nga badminton players nga gikan sa isa ka training academy nga nagtiglawas sa Western Visayas ang nagkompete para makuha ang gold kag silver medal sa men's badminton singles secondary competition sa Palarong Pambansa sa Ilocos Norte. Ang gold medal ang nadaog sa grade 12 student nga si Lovic Javier kag si Chris Ivan Dosano naman ang iya teammate kag upod man sa Jaguars Badminton Academy sa Cadiz City ang nakakuha sa silver medal. Bisan ang ilang coach nga si Jordan Sun ang hindi makapati nga sa 25 niya katuig bilang coach kag trainer nga duha sa iya mga student athlete ang mag-compete sa championship. Masami sa mga local kag regional open invitational tournament nagakompete man sa Javier kag Dosano nga nagpakita sa ila abilidad kag ikasarang hasta sa national competition. Para kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr., ang kadalagan sa mga Cadiznon shuttlers nagapamatuod nga ang Cadiz City makabig nga badminton haven. Napulo pa ka mga badminton players halin sa syudad ang nagtiglawas sa Palarong Pambansa sini nga tuig. And of course, antes kita magatakop, kita nagatamyaw sa ating mga live viewers sa ating YouTube. Kay Christopher Akali, hamba niya pa shout out, watching from Carmela sa Silay City. Kay Jubea Yap Janela, maying hapon sa imo. Watching from Baguio City. Kay Nelson Marvin Aurino Leonora, watching from Dubai. Kagamuyado ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maying hapon.